Okay, oras nato na alas 3:55 na sa hapon kag mamati na kita sa kaduhang pagambahon ni Mark Anthony Ocson sa barangay Tinurian, Barutak, Nuevo Iloilo. Ang iya pagambahon isa man ka Ilonggo song ginkanta ni Cesar Barita ang Babes. Okay, plakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Sang una ko palang ikaw nga makita, ubebs ako sa imo may luyag na. Bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may ara pang iban nga palangga. Kag ako wala lang nagapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iban. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugid lang ang igugmaon mo. Ang tanan gali wala sang kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan lang. Inpilit ko nga ikaw ang kalimtan, ginpilit ko bisan masakit sa dughan. Apang sang ikaw nagpalapit, ang gugma ko sa imo liwat nga nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagid sang luyag, nabatyagan ko sa mapugnaw mong haluk. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, gali ang gugma mo lahugid lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugid lang ang igugmaon mo. Ang tanan gali wala sang kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan lang. O babes, o ka pa magabago, o babes, o mo pa ini mahimo. Ginaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sang mga ginhandom ko. Ginpilit ko nga ikaw ang kalimtan, ginpilit ko bisan masakit sa dughan. Apang sang ikaw nagpalapit, ang gugma ko sa imo liwat nga nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagid sang luyag, nabatyagan ko sa mabugnaw mong haluk. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, gali ang gugma mo lahugid lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago,
Pagakugid lang ang igugmaon mo. Ang tanan gali wala sang kamaturan. Ang tanan gali mga kabutigan lang. O bebsan o ka pa magabag-o. O bebsan o mo pa hindi mahimo. Ginaboy mo lang ang tanan mong mga pangako. Kanugon lang sang mga ginhandom ko. Kanugon lang sang mga ginhandom ko. Kanugon lang sang mga ginhandom ko. Oh, oh, babes. Thank you. Short FM. Number one hit music station. Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Mark Anthony Ocson sang barangay Tinurian. Barutak Nuevo, Iloilo with swabing kanta no ang babes no. Okay, ara si GPR Hoxon naga-monitor, si Romel Buntigao no. Sige iban padra nga naga-silent monitor kag si John Mark no. Okay, iban karon ko lang panabagon ko nag-send sila mga greetings o ala lang guro si shoutout Bitay sa gwapo mo nga bata. Okay, nalipat siya ka mag-shoutout no. Next time kung nagakanta, pwede ka mo maka-shoutout wala sang bayad no. Siguro medyo nakulbaan pa si daddy mo. Okay, shoutout ako na naman shoutout sa imo, shoutout ng bongga-bongga. Okay, sa gwapo nga bata ni Mark Anthony Hoxon, si GPR Hoxon. Okay, sa barangay Tinurian, Balutak, Nuevo, Iloilo. Okay, salamat din sa pag-support. Sa wala pa naka-share sa amon yung Facebook Live, paki-share lang sa amon yung Facebook Live para nga damo makakita sa amon yung Facebook Live. Nagdamo mag-enjoy sa aton subong hapon.